Sa number 2, wala sang dakpanay sa mga individual nga wala mabakunahan sa Bacolod City. Pero sarang sila mamultahan sa tion nga mapasar sang sangguniang panlungsod ang ordinansa nga nagadumili sa mga unvaccinated individuals nga magwa sa ilap kuluyan, magluwas na lamang kung ginakinahanglan. Ginendorso na sang City Health Office ang rekomendasyon sa Konseho sang Bacolod para sa pagtukod sang ordinansa nga magadumili sa mga wala pa mabakunahan sang COVID-19 vaccine nga makagwa sa ila puluyan. Ini magluwas lang kung may ginakinahanglan o kung may emergency. Ginklaro ni Dr. Edwin Miraflor Jr., ang City Health Officer in charge, nga wala man sang igapatuman nga dakpanay sa mga unvaccinated individual samtang ginabalay pa ang mga pagsulundan. Ang pagdumili sa mga unvaccinated nga makagwa sa ila puluyan ang tikang nga ginhinyo sang Interagency Task Force sa mga local government units agud nga mapangapinan sila sa virus kag mapunggan ang pagsaka sang COVID-19 cases nga tuga karon sa mga variants of concern. Para kay Miraflor, hindi ini discriminatory kay kun basehan man ang data sang Emergency Operations Center, majutay na lamang ang wala mabakunahan sa Bacolod. Nalapawan naman sa syudad ang herd immunity kung diin masobra na sa 410,000 ka mga individual ang fully vaccinated. Kung may mga checkpoints sa dalanon, ini ang mga checkpoints ng PNP para sa pagpatuman sang COMELEC gun ban. Border controls pa lang ini. So pero locally no sa bilog nga probinsya ta sa aton siya wala pa sang ordinance no nga mag-enforce sa ini. Hindi maguro sa up to that point nga kuan tagid sila. Gina remind lang wala ta sila gina discriminate, wala ta sila gina napabudlayan, but we are worried for their safety sa ilang health.